Ginduso sa kongreso ni Lone District Representative Congresswoman Julienne Jam-Jam Baronda ang pag-imbestigar sa ginaalegar pagpa-titulo sa mangrove area sa siyudad asang Iloilo. Sa interview sa Bombo Radyo kay Congresswoman Jam-Jam Baronda, iya ginpahayag nga nagtuhaw ang isyu sa mga landowner malapit sa Iloilo Strait nga ginapalapitan sa pila ka mga indibidwal nga nagapangayo sang right of way nga nagapahayag nga sila ang tag-iya sang nasambit nga mangrove area. Bangud sini, ginpatigayon ang beripikasyon sa mga dokumento kag titulo sang duta. Sa pag-usisa na hibaluan nga may 3 ka homestead patents nga gin-isyu sang Abril 25, 2024 nga ginabug-usan sang 50 ka hektarya o kon 500,000 square meters nga baybayon. Iniamo ang Lot 1 nga may kalaparon nga 70,000 square meters, Lot 2 nga may kalaparon nga 220,000 square meters, kag Lot 3 nga may 210,000 square meters. Dugang pa ni Baronda, gin-certify sang City Assessor's Office ang nasambit nga mga lote bilang agricultural land. Buta nga iya ginakatingala bangod suno sa iya ang lugar nga ginapatituluhan amo ang bakhawan nga indi man sarang matamnan sa kung ano nga tanom, magluwas lamang sa mangroves. Dugang pa sini nga makabig nga delikado ang pagpatitulo sa nasambit nga duta bangod posible ini nga magapas sa nagapanag-iya sang amo nga duta. Ginpunto man sang kongresista nga dapat gid mahibaluan kung may kapaltahan ang talatapan sang gobyerno kag hibaluon kung may anomalya nga nagakatabo sa pagpatitulo sa mga mangrove areas. Paathag ni Baronda nga ini nga tikang ang nagatuyo nga maprotektahan ang dunang manggad sang syudad kag indi maabusar. Matandaan nga ginpadayaw ni former Iloilo City Mayor Jerry Treñas ang proyekto sini nga pagprotekta kag pagtanom sa mangrove sa syudad sang Iloilo. Sang ini ang alkalde pa nga ginpahayag nagprotekta sa mga pumuluyo sa syudad ilabi na sa bahin sang bituon haros ang paglaslas ni Bagyo Tino. Yes, nakibot kid kita, no? Kaya as far as I'm concerned, daw hindi man pwede, kag illegal man nga papatituluhan mo ang mangrove area, especially ang inilocated dira sa may Iloilo Strait. So, sang nakahibalo kita, kag may mga nagreklamo sa talatapan, aton gid no ginusisa. So, nakita naton nga more than 500,000 square meters or 50 hektarya ang lupa ang mangrove area, forested area kung sa diin natituluhan. So this is impossible para sa aton. So that's why no, we need to call for an investigation para mahibaluan gid naton kay paano matagaan homestead patent ang isa ka lugar nga hindi kani habitable, di ba? Nga lubog sa tubig. So this is something that we need to address kag ipahalinton sa mga ahensya sa gobyerno nga ano matabo sini.